Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Yes, fortunately may ara, no? In fact, may mga studies na subungan ginaobra kay ang efficacy rate, for example, sa isa ka vaccine, I think yes ang Pfizer, kinahambal nila nga ang kung one dose lang, ang efficacy rate is 90%. Sa second dose is 95% ang efficacy. So may difference na gid nga 5% between the first dose and the second dose. Ang iya sang Johnson & Johnson nga Janssen is only one dose. So apparently, pwede nga mag-single dose lang, kaya kung maka-confer na sa 90% protection. O may protection ka na, even one dose lang. So ginatanaw pa subong kung pwede nga one dose lang para mas madamo nga tao ang mahatagan sa vaccination instead of having two doses. So ara na sa subong nga gina-analyze sa atong mga experts ang possibility nga one dose lang gid. In fact, may ara man sa mga vaccination program, gina-analyze nila nga kalabanan tunubalaan nga side effect nga katabo nga like nagahilanat, panakit ang lawas, kasuhon ang ilang nga simptomas, masakit ang ilang nga injection site, nagakatabo sa second dose. So both hambalon nga dapat pwede naton lengthen basi, no? Amo na isa ka study subong sa Astra. I-lengthen nila instead of 21 days lang, himuon nila nga 3 months. Kaya apparently ang side effects sa vaccination mas less pagid compared mo kung shorter ang time. Pero ang possibility nga isa lang gid ka vaccine ang ma-receive naton every year, ara na siya, ginastudyuhan na gina sa atong mga vaccine experts.